Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. Yes, para sa akon kung may nakita ka nga ay daw okay manggali si doc o kung okay magaling neighbor kung nga nurse o kung ang akon nga miga nga medtech nagpa-injection siya ang okay man kag gamay man ang yang gimbatsyag o kung wala man gid may gimbatsyag makita nila nga hindi magigkululbaan ang pagpa-injection sa vaccine. So ginahikayat gid naton ang aton yung mga healthcare workers kag ang iban pa nga gaobra sa mga hospitals o kung mga clinics na na-injectionan na nga ipalapnag nyo sa iba naton yung mga kasimanwa kung ano yung mga nabatsyagan para nga makapamangkot sila sa inyo sang inyong experience kag makashare makamo sa ila kay ti somehow kung na-experience yan sa iba nga daw okay makahagan-hagan man na sang ila nga pagduda o kon sang ila nga mga kulba o kon anxiety. So syempre kay ti gusto mo anay ginaambigan mo man ang imo kaugalingon no. So ang self-preservation isa man sa dako may nga factor nga wala kita nagauna no. So do pareho lang na bala nga kung may bago gani nga iPhone gani nga magwa may ara gid na iya nga una gid anay pero may ara man nga gahambal nga ati sige sa sunod na ko nga bulan kailan taon ko ani ang mga reviews no. So kung magbakal kita gani sa mga Shopee o kung Lazada ginalantaw ta na yung mga comment ay tilantaw ko anay di kung ano experience na kay kukisa ato kanami lang iya nga ang picture do kanami pero pag lantaw mo gali do hindi nami man ang produkto no. So I think human nature ang pag-preserve sa ato kaugalingon ang tinatawag nato no self-preservation. So ginalantaw ta anay ang nakauna sa aton. So sa amon nga pagpabakuna no ang may ara gid kami nga ti sige ikaw gid ang mauna kay ti ang isa ginakasay nga do kaiso gid sa imo kung ikaw ang ginapauna no. So kanani na nga ehemplo man makita nato ng ato yung mga nga government officials so kon ang ato yung mga ang mga doktor naton nga ara sa posisyon nga nakita naton ay naguna sila. So both silingon makamba kita nga ti kung naobra ni kani doc nga magpabakuna posible nga pwede man ini sa akon no. So kanami man kay may mga role models kita na naguna gid pabakuna para nga maka-assure sa aton nga this is okay to get the vaccine no.